Kaya may nga sa atong tanan. Welcome gid sa atong panimbahon sa Sining Adlaw. Kabay para din na inyo heart and mind sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So sa pagsugod, ginapangabay ko ang tanan sa pagtindog para sa atong silent prayer. Pagkatapos mabungko ng dayon. Kanta kita isa kambahanon because he lives. Tindog na tangan paliyo.
Lord, listen to me and understand what I am trying to say. My God and King, listen to my prayer. Every morning, Lord, I lay my gifts before you and look to you for help. And every morning, you hear my prayers. God, you don't want evil people near you. They cannot stay in your presence. Fools cannot come near you. You hate those who do evil. You destroy those who tell lies. Lord, you hate those who make secret plans to hurt others. But by your great mercy, I can enter your house. I can worship in your holy temple with fear and respect for you. Lord, show me your right way of living and make it easy for me to follow. People are looking for my weaknesses, so show me how you want me to live. My enemies never tell the truth. They only want to destroy people. Their words come from mouths that are like open graves. They use their lying tongues to deceive others. Punish them, God. Let them be caught in their own traps. They have turned against you, so punish them for their many crimes. But let those who trust in you be happy forever. Protect and strengthen those who love your name. Lord, when you bless good people, you surround them with your love, like a large shield that protects them. Magapangamuyo kita. Lord, salamat sa adlaw ang ginatag mo sa amon, Lord. Salamat, Lord, sa dugang nga kabuhi, Lord. Ginatag mo sa tag-satag sa Lord. Lord, ikaw mag-atag sa safety sa mga kautura namon nga gapakadto pa lang, Lord. Ikaw mag-dulong diri sa ila, Lord. Salamat sa tag-satag sa ari diri, Lord, nga nakaupod naman namon sa pag-alagad sa imo, Lord. Kabay pa, ikaw mag-ready sa amon heart and mind, Lord, sa pag-pamati sa imupulong kag sa pag-ambas sa mga ambahanon, Lord. Kabay pa nga malipay kami sa siningadla, Lord. Lord, bless ang tagsa-tagsa, especially Lord, ang imaalagad nga magadalas ng imupulong, ikaw maghatag siya sang langit noon nga kaalam, Lord, sa pag-share sang imupulong, Lord. Patawaron mo kami sa amon sala nga nahimo sa imo tubangan. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Isa pa gid ka ang banon, I am resolved. See, I am resolved no longer to linger, charmed by the world's delight. Things that are higher, things that are nobler, these have allured my sight. I will hasten to him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to thee. I am resolved to go to the Savior, leaving my sin and strife. He is the true one, he is the just one, he hath the words of life. Hasten to him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to thee. Matindog ta tanang baliw. I am resolved to follow the Savior, faithful and true each day. Heed what he saith, do what he willeth, he is the living way. I will hasten to him, hasten so glad. Jesus, greatest, highest, I will come to thee. Matunigay, Pastor. Ito'n nga pag-books na ito mga Bible. Ecclesiastes chapter 3, para sa ito nga responsive reading. Basa na ito ang ining passage. Ecclesiastes chapter 3 sa aton mga Bibles. From verse 1 o hasta sa verse number 10.
verse 12. Aton gabasahon ining 12 verses. Una ko sa verse 1, and then sunod ka mo sa verse number 2. Ecclesiastes chapter 3. Una ko sa verse 1. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. A time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up. And a time to cast away stones and a time to gather stones together, a time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to rend and a time to show, a time to keep silence and a time to speak. Verse 9, what profit hath he that worketh in that wherein he laboreth? He that made everything beautiful in his time, also he hath set the world in their heart, so that no man can find out work that God maketh from the beginning to the end. Dunga naton verse 12, I know there is no good in them, but for a man to rejoice and to do good in his life. Kabay Panginoon, magpakabisang pulong, magalingkod ng mapalihog, magpangamuyo kita. Langit noon kagabala namon nga may dalayaw ng dikaw sa amon nga tunga, singin nga dlaw, nga sa diin kami makahimo sa amon mga pagsimba, kaga pagdayaw Ginoo sa imo sa singin nga ga. Indeed, Father, you are worthy nga tagaan sa amon mga pagdayaw kapag himaya sa singin nga dlaw. Tungod sa imugid nga kaayo, kaga katutom sa muntag sa kamakabuhi, nga sa liwat kami makahimo sa amon mga pagpangalagad. Dalayaw kay Ginoo tungod sa man sa paghatag nimo sa amon sa bag-ong oportunidad, bag-ong adlaw, bag-o naman Ginoo nga mga challenge nga amon nga tubangon. Kami Ginoo naga pasalamat gid sa imo nga sustaining grace, your provision, your protection and guidance sa amon gid nga tanan. Walay sapayan sa mga pagtilaw, walay sapayan sa mga problema nga nag-aabot sa tatag sa amon. But then Father, you are worthy nga pagadayawon kag pagapasalamatan sa ginadlaw. Sa paghatag nimo sa amon sini Ginoo nga ginigayon nga kami makasimba sa imo sa espiritu kag kamaturan. Father, patawara kami sa mga paglapas nga nimo namon sa matubangan. Agud nga mangintakos man kami sa pagsimba sa imo sa saging at inion sa espiritu kag kamaturan. Amon pangamuyo nga kabaypay kag gid magatipig kag magahatag sa amon sang bukas nga ating pusuon sa tagtatag sa Ginoo nga naga pagupod sa amon karon sa tanan nga mga panimalay nga naga tune in ginudre sa amon sa 96.5 FM. Kasana namon Ginoo mapdanan sa pagsimba sa amon tanan nga mga viewers hindi lamang diri sa Pilipinas, kundi sa bilog Ginoo nga universe nga upod namon sa ginadlaw. You may continue, Father, to bless them. And open their hearts also, Father God. Nga ang pulong ni mo magapangita ini sang hulot sa tagsagin namon ka mga tipusuon kagabuhi sa ginadlaw. Also, Father, diri sa amon sa singin nga aga sa inyong congregation, we ask, Father God, that ikaw man magbukas sa amon tipusuon ka mga pangunahuna. Nga ang pulong ni mo Ginoo, magapangita ini sang dako gid nga hulot sa amon kabuhi kag maplikar gid namon sa amon tatagsa ka mga pagpangalagad si mamay. Father, nagapasalamat kami sa pagtipig nimo si mo alagad siya pag biyahe halin pa sa kabangkalan pagkanto diri to share with us sa imo mapulong sa ginadlaw. Kag nagapray kami Ginoo sa imong ikaw gid magabulig siya maghatag sang kaalam maghatag Ginoo sang dugang akusog. Kag imo man nga pagbuli Ginoo siya man nga padayon nga pagpagamit si imo sa ministry, sa teaching ministry, sa preaching ministry. Kay bisan pa ang iya nga design, ikaw Ginoo magagrant sini. Upod ang iya panimalay. Nagapray kami Ginoo gamit amon leader, ang amon manipulator, ang amon organist, ang kwai in this congregation o God, kagit magbless. Ikaw Ginoo magpakamayos, tagsagit ka mga palangitanan, kagtagsa ka mga palangabuyan, simutagsa ka makanakan.
ikaw Ginoo magapakamay silamay. Lord, we pray sa imugid nga special healing and comfort sa mga panimalay nga nagatubang sang kasubo sa siniginoong minadlaw. We are praying, Father, for comfort sa panimalay Alcala and panimalay Hisona. Imo Ginoo nga pagatipan Ginoo sini nga panimalay. Ang imo paglipay, ang imo Ginoo paghatag sila sang kusog physically and spiritually sa mga kuturan ni Nairohilia kay sa mga kabataan kay gid magacomfort Ginoo sila. Nagapray man kami kaman magacomfort sa panimalay Vidal sa pagtaliwa ni Nong Mike. Nagapray kami Ginoo kay gid magabulig man sa kay Kati kay sa bugos nga mga kabataan. I-comfort man Ginoo sila. I-comfort man Ginoo ang panimalay Jordan, Sir Henry and Ma'am Cynthia, kagang bugos nga panimalay. Ikaw man Ginoo magalipay sila may, kaya padayon ka nga magatagid sa kusog. Kaya subo man Ginoo sa panimalay ni Pastor Robert Sabio. Ikaw man magakomfort siya duwa kakabata, siya nga wife, kaya sa mga kuturan sa Manlokahok Baptist Church, ini Ginoo nga ngadlaw, ikaduwa na kadomingo nga hindi nila ang kaupod si Pastor Robert. Kabay pa Ginoo, ikaw gid magahatag sang pagpalig-on Ginoo sila. Padayon nga pag-provide sa mga kinanglanon financially hasta matapos ka madulong ang iyang lawas kapudiya bata si iyang paluwayan. Lord, we pray, ikaw gid magabulig sa tanan ng mga pastors, tanan ng mga churches nga nagahimo sa mga pagpanibahon sa ngadlaw. Ikaw magagamit sa mga pulong ni mo Ginoo. Ikaw magagamit sa mga tagtagsa ka mga alagad nimo. Tanan nga mga pastors, tanan nga mga leworkers, gamit ang Ginoo sa tanan sa sige nga adlaw. I-bless Ginoo ang ining ministry diri sa amon sa Kalaling Baptist Church, ang amon mga kinanglanon financially, ang tagtagsa na amon ka mga kinanglanon Ginoo, ikaw gin magay mo no. Kaya subong man ang amon nga broadcast ministry, ikaw gin magapakamay Ginoo ang 96.5 FM. Ikaw gin ang padayon nga mag-bless Ginoo sini. Ang mga host, ang mga programs, mga pastors nga nag-share sa pulong nimo, ikaw gid magapakamay o Ginoo. Also, Father, we pray kay Pastor Pedro M. Itabag. Nagapangay kami sa total nga recovery ngihatag nimo kay Pastor Pit. Kabay Ginoo nga ibalik nimo siya ang iyang kusog, kaya bisan pa Ginoo ang iyaman nga padayon nga normal nga sitwasyon agud makabalik man siya sa pagpangalagad Ginoo sa imo. Nagampo kami Ginoo sa imo, buliging tanan nga may mga yara Ginoo sa mabalatian sa ginadlaw, ikaw gid mag-aayo Ginoo. Tanan amon nga mga senior citizens, tanan nga mga kabataan, tanan mga turan sa iglesia, bisan pa Ginoo ang atos iban nga mga lugar Ginoo, ikaw gid magapakamay sila may. Nagampo kami Ginoo sa imo, buligi kami sa ginadlaw, kabay pa nga ang imo presensya mangin sa amon gid nga tanan sa tagsa ka mga panimalay kay diriman sa amon sing simbahan sa pagdilipon karon. Father God, imo ini buluhaton, imo ni ministry, hindi ni amon. Ikaw Ginoo magapakamay sa amon tananamay. And with that, we declare this ground to be a holy ground and speak to us, O their Father, sa sige niya tinion. Ginabalik namon ang tanan nga kadayawan, tanan nga pagpasalamat sa matamis nga ngalan sa maluluwa si Kristo Jesus. Amen. Hatag-tang time sa itong akway.
Salamat gid no sa aton nga choir. And before kita no magkadtos pagtuon sa pulo sa Ginoo. May gin prepare nga aton nga CBC Youth Arise ang gamay nga video clip and recognition ang sa aton tanan nga mga completers and awardees now for this school year 2021. Okay, kaya hatag nato ng time now sa aton nga CBC Youth Arise ang paghatag nato sang award. O sa eskwelahan, wala ka mo naka-receive medal, diri sa Kaliling Baptist Church, mata kami medal no, para sa inyo. No, para sa tanan ng mga awardees for this school year 2020-2021. Miss Angel? Okay, inang before anything else, congratulations, completers, graduates ang batch 2021. Og, inang, sa kayang iban nga bata, kabalo ko, gusto nila makabaton medal for this year, galing kay hindi pwede. So, ginhimo namon, nag-prepare kami may medal. At least, token of appreciation sa inyong hard work sa eskwilahan. So, hulton na lang ang video. Ay, next na lang ko, no? Okay. Ay, good, ano? Dan, dan, dan. Okay. Halin sa elementary, si, iglawagon ko na lang ha, si Chris Lorian. Si Caitlin. Nang si Angela, J, assist ko ba, J? Dara lang ka mong gao. Si Queenie, kag si Jaja. Takdi sila. Dayan si... Sino pa gani? Ang bata bala ni Tajuna? Ate, sige. Next is ang... why lang namang gidala ang ano? Awards. Okay, why na sang may elementary? Si Aldrick Kagsi? Okay, next is ang high school department. First grade, may grade 7, o grade 7, si Cassie Ferrer. Nana, muna yung gusto ko. Para feel na feel good. Kamuga. Next is si Ronaline Barrios. Rialin Docto. Kaisi Galon. Shane Holdiim. Itel Ferrer.
Michelle Ituna. Kenneth Escultura. Nicole Orbesta. Charity Ruth Ferrer. Sheba Gagnaw. Maiko Gallego. Medard Reconalia. Rolly Gaurana. Rolly Gaurana Jr. with honors. Ariya ang mga with high honors. Adrian Reconalia. And Princess Win Ferrer. Okay, College Department. Ay Alexis Ferrer Panila. Ay claim lang na di karon. O virtual. Okay, College Department. Angelo Galon. Sure na ni? Kyle Escultura. Angela Galon. AJ Marie Ferrer Moico. Shirley Shane Ferrer. Okay, si Inday Cristel Galon. Okay, Chinchin Reconalia. Sige, pabili mo sa pagtindog, mag-pray kita. No, sa ito mag-graduates and awardees all for 2020-2021. Shall we pray? Langit noon, kagpala namon nga amay, salamat sa kaalam ginatag ni mo sa mga kabataan. Salamat sila mga ginikanan sa mga sacrifices. Even Father God, sa mga hindi normal namon nga sitwasyon sa mga pagtuon. But then Father, kanagatag sila sa gihapon sa kaalam and dedication and discipline sila ginong pagtuon. Thank you sa tanan ng mga educators in a different department nga gingamit ni mo Ginoo. Kapadayon mag-bless, kapadayon ginong makatay sa kaalam. Kaya basan pa ini nga kaalam ginong gamit o Manila sa pagdayaw kapag himaya dara sa imamay.
Salamat gisimo kayo sa amon, salamat sa ginimo sa amon tanan sa Kristo Jesus. Amen. Congratulations sa aton mga competitors and awardees. Thank you guys sa nagatag sang medal. Hindi lang sa magpakilala. Salamat gid CBC Youth Arise now for recognition and since gid elementary and pre-elementary department ang inyong video clip naka problema kami but we promise next Sunday i-play gid na namo na o tingo gid na namo nga magbalik so taguon niyo yung medal kay ngalan sa Kaliling Baptist Church no hindi na wala na natatak sang DepEd yan na sang Kaliling Baptist Church sa mga medals thank you so much. And our speaker for today, nagtapos iyang Bachelor of Religious Education sa Doon Baptist Seminary. And then nag-proceed sa iyang Bachelor of Secondary Education, major in English. And presently, an instructor sa Fellowship Baptist College. Kag nag-padayon man sa pagpangalaga sa Ginoo upod sa pila ka mga churches, nga siyang nag-wali every Sunday, and also part-time instructor sa Baptist Bible Training Institute or BBTI. Our speaker, Pastor John Vic Regalado. Thank you, Pastor. Mayong aga sa inyo tanan. Sa mga viewers, mayong aga. Salamat kita sa Ginoo, no? Siningation nga makapadayon kita sa pagsimba sa iya. And at the same time, makapamalandong gid no sa iya nga pulong. Before kita magasugod, mag-pray kita, anay. Ginagdaw ko mo palihog sa pagtindog. Father, thank you, Lord, sining pribiliyo ginhatag mo sa amon. Nga kundi makapadayon kami sa pag-alagad sa imo. Salamat gid Ginoo sa mga kabataan nga kundi ginagamit nimo nga manginbahin man sini nga hilikoton. Salamat gid sa ambahanon kag isay na kaway nga ma-edify kami kag makilala ka pagid namon sa mong kabuhi. To know your will kag hindi kami mag-regret sa mga desisyon nga ginahimo namon sa mga kabuhi. I pray, Father, patawaray kami sa mga masala. Ikaw gid magpakamayo sa imo nga pulong nga amon pamalandungan. Kag i-bless mo gid Lord ang mga katawhan nga naga pamalandong man sini nga adlaw sa nagakalain-lain man nga duog. I-bless mo gid Lord sila. Ikaw gid magpakighambal sa ila. And may your Holy Spirit gid mag-guide gid sa amon kag mag-hatag sang enlightenment nga makita namo ng imo nga beauty. Ginatugyan naman tanan sa imo in Jesus name. Amen. You may now take your seat. So once again, congratulations sa aton nga mga kabataan diri sa Kaliling and sa mga parents man, no? Nga naghatag gid sang effort nga mapaeskwela inyo mga kabataan. Guardians as well. So, sini nga aga, salamat ko sa Ginoo nga wali man diri sa Kaliling Baptist Church. First time ko ni nga maka-preach man diri. And it's a privilege man sa akon. So, akon nga ministriya, kung sa diyan ang may need, like for example, hindi available ang pastor, so ako na nag-replace. As long available man akon nga schedule. So presently dito ko yag naga work every weekend sa may Kamandag and gabulos-bulos ang kami dira ni Pastor Chulo since why to sila sang pastor pa so kami na danay nagabulos-bulos almost 1 year naman so right now siling ko tani after dire marikta ko to dayon kay 10 pa man to ga sugod siling ko daw ka hassle naman sa akong part galing daw ka stressful nun bla. So, para why pressure, tiyang Ginoo naghatag man sang mawali dito, anay. So, kagapon naman ko nag-talk sa iya. And praise God kay available naman sa. Okay?
So this time, pakibukas inyo mga Biblia sa Ecclesiastes chapter 3, verse 1. Kung diri pagabasawon sa New King James Version. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Amoy ni akon pagadalon sa inyo siningation. We will study about time. I chose this topic tungod kay daw ka-alarming naman gid subong. gusto ko lang i-share man sa inyo kagabay pa nga ma-meet gid aton nga needs sini spiritually, emotionally, no? Nga kun diin na maka-relate kita no main relevant ini nga message sa tagsa-tagsa sa aton. Now here, when we say time, gin define diri as the duration in which all things happen or a precise instant that something happens. O gakatabo gid ya. And bagi natawag man kita mga kauturan nga time management. It is a process of organizing and planning kung paano mo i-divide ang imong time in between specific activities. Sino diri sa ato ng may schedule? Or basiway ka pa yung schedule, tayo pag gusto ka lang, gisang kakatabo sinagaling the way direction. No? Kag the way ka objective la, no? Nga hindi mo ma-meet ang isa kabutang sa inang adlaw. Tayo kung matapos na lang imuha day, daw the way ka na imuan. Tayo importante gini, no? Nga kay balota kung paano mag-manage sa ato nga time. Very common man eh, sa company, sa church, sa school, anywhere nga gina-tackle man ini mga nga topic, no? About time management sa pag-organize kids ini. Now, naglantaw ko sa internet, nag-google ko about sang time, sigan ko kadamo gidya nga mga tools nga pwede ko magamit. Pwede ko man maulam kag ma-share sa inyo galing kay Silingko daw ka common man eh. Kag kanami man gid man. Now, ang na-notice na kon Silingko mas nami gid ya ibutang ta sa biblical perspective. May worldly perspective man ang time management mo. Himuon ta ni organize nami gid na. Galing ang result galing sina is gisa hindi lang gisa, no? Mostly, ang outcome is nangin self-centered. Company-centered. Or nangin kalibutano na. Hindi na nangin God-centered. Now, dalunta ka mo diri sa biblical perspective. Ano iblang na sinin sa pulong sa ino about sang time, paggamit natin sini? Now, beloved in the Lord, we must look on the biblical perspective on using our time. So, tatlo ka questions ang akong i-share sa inyo and at the same time, ansira na ito nini. Now, number one din rin pamangkot. What are the main reasons why God created time? Ano ayan ang rason? Now, duwa kabutang. Number one din rin, time was created by God so that we may experience His goodness. In Ecclesiastes chapter 3, verse 11, silindiri, He has made everything beautiful in its time. Again, He has made everything beautiful in its time. Very common eh sa mga Arabla, bago ka lang kita sa love life bla, no? Tapos, muna tayo ni post sa Facebook. No? No, gisa ginagamit lang niya para sa ano? Sa love life lang, no? Ngayon nakita natin kay nakita mo ng someone, kabay pa nga kabubuton gyud sa Ginoo, no? Tapos i-post da yon sa Facebook, He has made everything beautiful in its time. So, actually applicable man dira, pero isa lang na dira ang interpretation. Okay, one interpretation. Pero pwede man magamit sa different applications.
Now, as long as God-centered lang ta, no? Now, balik kita dire sang sa tion nga waay panatugay na kalibutan, no? Kita agapati, kita yang ang Ginoo, He is eternal. Isa ina sa mga attributes ng Ginoo or characteristic gid sa Ginoo. Natural attribute of God in 1 Timothy chapter 1 verse 17 na state gidira, now unto that King eternal, immortal, invisible, the only wise God. Now, isa sa mga natural attributes sa Ginoo, He is eternal. Why siya sang may ginhalinan? Kagway man siya sang katapusan. Gapati mga musina, that God is eternal. Now, since God is eternal, sang gintuga ini sa Ginoo ang kalibutan from day one hasta sa day six. Gin-describe gidira after niya matuga ang sa kabutang, no? Light, ining plants, animals, gina-describe gina always. And behold, it was very good. It was very good. Now, ga-reflect ina sa kung ano man aton nga manunuga. God is good. So, amo ini mga biyan, nga himo kita sa Ginoo, no? Di ba ang time nag-start naman na sang ara na ta sa day one, no? Remember, ang Ginoo hindi siya under sa time because He is eternal. Since God is eternal, ang time na gintuga na lang na sa Ginoo. No? Sa ara ng light, di ba, gindivide niya na sa day ang light and then ang darkness, ara da ang night. So, dumdumon tagid, no, nga ang day one sina, 24 hours lang gid na, pareha sa aton gid subong. Sad to say nga gin butangan na sang hindi amo nga teaching nga kuno millions of years, billions of years, hindi amo dampati. Especially sa mga books wala, no, nga ginatudlo man sa ara dagani sa public. No? Billions of years, millions of years. Why da? Mabase tayo kung ano ginasiling sa pulong sa Ginoo. Nga, ang edad yan isa niya kalibutan, mga 6,000 to 9,000 years pa lang ni. So, the point here, mga biyan, is God is good. No? Amugin na ang moral attributes ng Ginoo. God is good. Kag ang gintugal sini sa Ginoo, gin-describe yun dira everything, no? That God made, gin-describe yun dira very good, gidya katama. Now, here, ang aton nga kabuhi dira sa kalibutan, it is a privilege. No? Gin-paulam lang man ini sa Ginoo sa aton, kag pasalamatan nato ng Ginoo nga kundi in while naga puyok ita dire sa ininga kalibutan, may experience nato ng iyang goodness. Ang privilege gin nga mga katawan nga naka-experience gani sina, no? Amoy na sila ni Adam and Eve. So, sa tion nga waay pa nagsulod ang sala. Grabe nga fellowship, no? Upuday sila sa Ginoo, nagpanglakaton sa Garden of Eden. And masaksihan gid pala, no, ang original nga creation. Unfortunately, syempre, sang nagsulod ang sala, amo na yun, no? But even, no? Ara ng sala, still may experience naman gyapon ang goodness ang Ginoo. Now, amo ni ang una mga biyan, ang reason nga gintuga sa Ginoo ining time is so that kita tanan nga mga katawan diri maka-experience gid sang iya nga kaayo. Ma-appreciate natin kung sino gid ang aton nga Ginoo. The God of the Bible. Number two dire, time was created by God to manifest His purpose to us. Ano ayhan? Ano ang purpose ng Ginoo sa aton? Not only nga ma-experience nato ng iya goodness, but secondary, mapakita sa Ginoo kung ano gid ang purpose niya. In
Isaiah chapter 43 verse 7. Siling diri, even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him. Yea, I have made him. Amoy niyang reason nga agin tuga kita sa Ginoo. To glorify him, to worship him. Amoy ni ang main reason. God created us to love him above all. God created us to glorify him. Kag hindi aton nga kaugalingon. Unang tudlo sang Ginoo sa mga Jewish parents in Deuteronomy chapter 6. Te kung mayara pa nga una-una gid nga ginikanan nga amo ginang mag-educate siya bata, amo na ang parents gid ya. Kami sa school ya, secondary lang na ya. Pero ang main nga mga educators gid amo na ang mga parents. Kag ano dapat itudlo sa mga bata? Hindi sex education, kundi ano? To love God above all. Ano siling dira sa may Deuteronomy chapter 6? Siling sang Ginoo, kamo ang mga ginikanan, tudluan nyo inyo mga bata. No? To love God above all. With all their heart, with all their soul, and with all their mind. This is the first and greatest commandment. Take note lang mga kauturan, all. Na. Diba, isa sa mga language of love. Diba, mayara nga ano gani? Isa, five namang languages of love. So, isa sa mga language of love is ano? Time. Na. Time. So, paano masiling nga palangga mo isa ka-person? Siyempre, nag-spend time ka sa iya. Sa imong family, imong friends, loved ones, or special someone imo. No? Now, the point here, paano masiling palangga mo ang Ginoo? Paano masiling you love Him above all? Siyempre, arada ang time. You spend time sa pamalantong sa iya pulong, sa pagpamuyo. In other words, nag-take time kagid sa mga personal devotion or quiet time. So, this is the one of the main reasons nga gintuga sa Ginoong time is kita mismo, amon niyang to manifest His purpose nga kita mismo mag-worship sa iya, mag-simba sa iya. Te ang pag-worship sa Ginoo hindi lang man na nga nagapungko ka lang dakag naga pangamuyo, no, maski ka lang ga panglabaka or ano da nga mga works mo, as long nga importante ang imo nga tagipusoon na centered sa Ginoo. Ang imo nga mind na centered sa Ginoo, ang will nimo centered sa Ginoo sa iya nga kabubuton gid. Kumbaga, whether you eat or drink, no, ginahimo mo na to glorify God. Kahit amo man ni ang reason nga gintuga ta sa Ginoo, to glorify Him, to love Him above all. We spend time gidya sa iya. Now the question, no, sininga, kumusta imong fellowship sa Ginoo? Kumusta imong nga time sa Ginoo ayan? Bis sako-sako gita katama. Galing kahit being busy, no? Ang acronym niya naghani, being under Satan's yoke. Na. Te, dapat mangin aware gid kita sina. So, kilanlan nga mag-spend time kita, no? Nga makapamalandong ta, maka-meditate kita, no? Kundi din maka-talk kita sa aton nga Ginoo. So, mga biyan, kumusta yan, no? Imong fellowship sa iya subong. Kumusta imong time sa pag-serve sa iya? So, ikaw lang gid na makasabat. So, amo niyang una, no? To experience His goodness and then second, to manifest His purpose to us. Now, number two.
Why do we need to value our time with God? Nga kailanlan ginaton ini i-value. Pwede man diri ang question nakon, why do we need to value our time lang? No? Pwede man na. Pero lain pagid yakon, nga kailanlan ginaton i-value ang aton nga time sa Ginoo. Sa Ginoo gid ya. Hindi lang sa aton lang nga time, kundi sa Ginoo gid. Why? Now, una dire, because life, no, is short. Tipot lang idato na kabuhi, mga biyan. Tungod ini sang nakumit, no, nakumit nga sala, especially sa time nila ni Adam and Eve. Kung may ara pa nga saddest history mismo amoy na ang Genesis chapter 3. Sang sa tion nga si Adam kag si Eve mismo nahulog sa pagpakasala. Dito sa nobla nga sa chapter 1 and chapter 2 kanami lang man, no? Nami ila fellowship sa Ginoo, kanami lang man mag-overseer sang mga kasapatan kag tinuga sa Ginoo. Galing nagabot ang tion nga nahulog sila sa pagpakasala. Amunay na ang tion nga may ara na nga barrier between God and man. And tanan kita na dalahigid. That's why diri mga kauturan, ang results ng sala, amunay ni ang kamatayon. For the wages of sin is hindi ini basta-basta mo. Gatuo tayo nga ang Ginoo, He is holy. He is just. And isa sa mga attributes or attitudes ng Ginoo is, God is a jealous God. No? Pero ina nga, jealousy is holy. No? Holy jealousy. Kangaibla kung ikaw may asawa ka, may bana ka. Iti kung bana mo, may mag, ano da karon, may magpangluyag da, or vice versa lang man da, kung sino da sa inyo. Iti siyempre, ikaw nga partner, normal lang nang amano, masilos ka, mangakig ka, iti ikaw yung legal mo. So, hindi na yan sala, no? Kaya sa tubangan sang Ginoo, duwa lang kamo dapat. No? Why na sang third party? Likewise, sa aton nga relationship sa Ginoo, hindi gusto sa Ginoo nga kita nga mga tinuga niya mag-worship pa sa iban, idols, sa iyang nga tinuga. Kundi siya lang dapat ang aton nga simbahon. Now, what happened here? Kita mga katawan, we love the creations more than the creator. So, ina mismo nga sala is idolatry. Ti ano ginahimo sa Ginoo sa mga Israelites before, makakumit sila, once makakumit sila sa idolatry, ginapatay sila sa Ginoo. Grabe ang judgment sa Ginoo. Ginapadalaan sila sa magasakop sa ila sa Book of Judges. No, lang tawa bla do ka foolish bla nga decision sa mga Israelites sa una. Himo sila sang sala, ma-worship sila, padalaan sila sang Ginoo sang mag sakop sa ila, duduway manawag sila sa Ginoo, ayo bulig, buligan sila sang Ginoo. Sang ginbuligan sila sang Ginoo, balik naman sa pagpakasala. Simba naman si Dios Dios. Padala naman sila sa Ginoo. Disiplinao naman sila sa Ginoo. Bagi sa mga Amalekites, Philistines, padala sa Ginoo sa ila. Nawag naman sila sa Ginoo. Dudugay, lipat naman. Now, amoy ni, no, ang tagipusoon sang tao, grabe katiga. Pero dumdumo lang nato, no, nga because of sin, ang aton nga, sala, nga kabuhi, mga biyan, lipot lang gid. Hindi manggit kita diri magdugay
ang lifespan sang tao galipot nga galipot. Amoy nigna siling sa James chapter 4 verse 14. Whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Amoy ni ang aton nga kabuhi mga kauturan. It's like a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Isa lang gid ato nga kabuhi. Isa sa mga practice sa during the ancient time. Once ang isa ka tawo, once mapatay siya, butang na siya sa iyang lulubungan. And then para ma balance ang kadamaan nga ang iyang time is over diri sa kalibutan, tungtungan nila sang hourglass. Nakita nyo na na ang hourglass. Do may balas na da nga gamatamat lang na puno sa dalom naman. O, gailig lang na gailig as na maurot sa babaw. Na. So, amo na, botsi nga nun, ang ila pag-interpret, amo na ila practice mong. Kahit ang ila pag-itsintisin na, butangan nila sang hourglass, botsi nga nun, ina nga tao, ang kabuhi niya diri sa kalibutan, natapos na. Na. Now, may isang person nga nakanotice sina. Siling niya, what if be kung ang inang hourglass, what if be kung butang nato na sa kamot sang kada individual nga buhi pa? Na. Para at least, ina sila maging aware nga ilagli ka buhi, hindi maging magdugay diri sa kalibutan. Na. It makes sense, di ba? Kaysa nga, butang mo pa sa patay, amon man na sa patay, kay patay na sada. Hindi niya naman na makita. Hindi naman niya ma-appreciate. Kaya ito, patay naman siya. So, it makes sense, gidman, no? Nga, kumbaga, ginapakita lang nga kita mga katawan, di kita mangin ignorante diri sa kalibutan. Kaya ito, isa lang gidato niya, kabuhi. So, amon niyang una, mga kauturan, nga kilanla naton tagaan sang value, no? Ang aton nga time sa pagalagad sa Ginoo tungod kay te ang aton nga kabuhi isa lang. Aside sa isa lang, lipot lang gid ang lifespan naton diri sa kalibutan. So we must grab, no? We must grab our time sa pag-serve gid mismo sa iya. How much time ang ginaspend mo yan sa ML? Bawa sa eskulaan, mag-ano ko na sa mga bata. So, ito, diyo ko, paipay din na ito. Ay, kapambalan niya. Dali lang gid, pastor, kay... So, bawa. Ano ka na lang, blaw, sa pasinsya mo, blaw, no? Kaya ito, hindi mo gid ma... Hindi ka one nga, mga aki ka na lang gid, no? O kwaon nila nga cellphone. Tiyo, kung kwaon mo na, marilain na gid na sila. Kaya ito, online mong karon kung hindi na po mapos kita mo ang ginay mo sang kaway gina online nila na kay te behind dira mga elite man na. Kabalo man sila sang ilang objective kung paano gubon ang ano ang next generation na. So why man na problema mag ML or magano basta kabalo lang ta mag manage sa aton nga time. Now, the point here, ginagamit na sang kaway para ma-waste aton nga time sa pag-serve sa Ginoo. Ang kabuhi naton dire, hindi na ma-spend sa pag-alagad sa Ginoo. So, number two dire, why do we need to value our time with God? Second dire is because everything here on earth is what? Vanity. Ecclesiastes chapter 12, verse 8. Inibla, no, ginan sulat, inisang isa ka tawo nga tanan-tanan ara na sa iya. Na experience niya na tanan-tanan. Ang position ara na. Possessions, wealth, na experience niya na. Babae, na experience niya man na. 700 wives, 300 concubines. Amoy ni si King Solomon.
at the end of his life, sang nanigulang na ini siya, ano siling niya sa Ecclesiastes chapter 12 verse 8? Vanity of vanities, says the preacher, all is vanity. All is vanity. Now, it is a lesson to all of us nga samtang nami paton kaimtangan kalidris kalibutan, iti si King Solomon isa sa early age niya, yes, ang kilala man sa Ginoo, galing kay te, sa temptation bala nga sa ginbless na sa Ginoo, nalimtan niya ng Ginoo. Nagpinagusto na siya. Until such time nga nakarealize nga daway na siya sang satisfaction sa inyong mga butang nung balik sa Ginoo. Sakto gin man na nga in every man's heart, no? There is a vacuum or space which only God can fill. No? Hindi kagali makahatag sang tutod nga satisfaction ng material nga butang diri sa kalibutan. That's why kita ang mga tao, no? Because of sin bla, nag-struggle ta. Ara dang passion against passion. No, na kuha nyo lang ng point. Passion, grabe ang passion mo sa pag-serve sa Ginoo. But because of sin, grabe naman ang passion mo nga doy muon mo isa kabutang nga masatisfy mo nga kaugalingon. Na, nag-struggle kita mong. Passion against passion, grabe na. Budlay-budlay na katama. The Holy Spirit nga the Holy Spirit nga ginahatag sa Ginoo sa aton, amoy niya nag-empower sa aton nga mag-obey sa iya. On the other hand, ang aton naman nga flesh, amoy na nagabutong sa aton nga magano, mag-disobey naman sa Ginoo, nag-struggle ta. Pero okay na lang na bla nga nag-struggle ta. Kaya nga, isa na sa mga signs nga tutuod ka man nga naluwas. Kaysa nga way kagigya ga-struggle. Ano bla, yes, no, kanami magpakasala. Nalipay ka pa. No? After mo imo sa isa kabutang, why ka bla gakasubo, nalipay ka pa, gasik ka pa, more. Take questionable na. No? Nagbaton man kuno pero why changes siya kabuhi? Questionable na. Because if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away and behold, all things are become new. Now, balik kita diri no, sa aton nga topic. Everything diri sa kalibutan is vanity. Dumdumunta, no? Nga ina nga mga material nga butang. Ang material nga butang, kali mga kauturan, hindi na yasala. Having a bike, a car, cellphone, house and lot, blessing na yasang Ginoo. No? Pero kung ina nga mga butang, ang blessings, kung palanggaon naton, labaw pa sa Ginoo, that is sin. Dumdumunta, no? Ini nga mga butang, ang makita naton, sunugon man yasang Ginoo sa uli, this world is not our home. So kabay pa, kung gin-bless man kita sa Ginoo materially, gamito naton ina sa pag-alagad sa iya. Kumbaga, may ara nga eternal value. No? May ara nga eternal value. So, kabay pa, nga na-realize naton ini, siningati o, no? Nga ang aton nga kabuhi, lipot lang gid. Kag ang material nga butang, baw, hindi kita dira mag- exert gid sa aton nga effort gid, no? Kundi, kumbaga, hindi naton na pagpalanggaon, inang abutang, labaw pa sa Ginoo. Kahit hindi na nanami sa tubangan niya. Hindi nakita pag-bless ang Ginoo sa uli. And then lastly, dire, lastly here, how to manage our time wisely. How to manage our time wisely. Now, number one, balik kita diri sa Ecclesiastes chapter 12, verse 1. By remembering our Creator. Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come, and the years draw near when you say, I have no pleasure in them. Kadamo nga mga principles nga kundi nagatudlo sa aton nga kung paano ta mangin wise sa pagmanage sa aton nga time. Yes, organize ka. Yes, na-meet mo man imong objective, smart gid ka tama, no? Pero kung hindi na God-centered,
that is useless. Why am Japon sampulos? That's why mga kauturan, no? Amoy ni ang gin-remind ni King Solomon Saton, especially sa mga youth, nga ready subong, kadamo sa inyo, no? Praise God nga, blessing gina sa church. Kahit masiling mo ang church niya, may future gina niya. amo gini ni importante, no? Samtang nami pa mga kusog, kadako pa sang tion sa imo kabuhi nga maka-serve sa iya, bakbaki. Remember your Creator in the days of your youth. Before the difficult days come. Kung magsiling ka, I have no pleasure in them. Kasubo nga generation, kadamo sa mga young people nga nangin wasted ang ilang kabuhi. Kaya nga, isa sa mga ginatagaan ginila sang dako nga chimpo, gina-idolize nila, ilang effort, ara na sa cellphone. Umakon mo, mapungko from 7 PM until 7 PM. Grabe, no? Hindi lang AM, PM ang Japon. Pero may ara na mga kauturan nga nabalita agad last time. Gainom lang siya yung tubig. Then, amo na eh, chichirya. Ay, nang luya. Why na nakaabot sa iyang graduation. Napatay. No, kadamo. Iban di, nakaulag. Ang mata, gamurudlo. No? Te, kasubo, no? Nga, ang effort nila, ara dira. So, I tell you, kung ari ka man din, amo na yung mga nga habit, be wise, no, sa paggamit sa mga time. Kay baloy ko may mga ginikanan nga grabe ang struggle, no, magsugo, magano da, grabe ang struggle. Tungod kay daw hindi na maghalin sa cellphone, no? Pero kabay pa, remember your Creator in the days of your youth. Ang gadget pwede man na magamit sa pagpangdaog man kalag, no? Pwede gina post kada sa naming mga quotes or mga preachings, mga share ka. Magamit gid na as long ang Ginoo centered gid sa ina nga butang. So remember your Creator in the days of your youth. Kay nga kung ginauna mong Ginoo sa imong kabuhi, everything will flow naturally. Ma-follow lang gid na. Ang isa ka butang ginaubra nimo para sa Ginoo, ma-follow lang gid na ang mga decision makings nimo. Ang Ginoo lang gid ang mahimaya. So, secondly, how to manage our time wisely, not only by redeeming our by remembering our Creator, secondly, by redeeming our time. By redeeming our time. Ephesians chapter 5 verses 15 to 16. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, remembering the time because the days are evil. Dito sa may BBTI, since wise sa mga estudyante, purte kadamo sa mga kuring. May bainte, guro kabilog. Kisa mag, ano ko na sila, magtabog. Kisa dumaluoy kaman blao kay magutom na gid. Tabugon mo na, dinalagan man. Now, na-notice nyo sa mga kuring bala, no? Kung magdalagan sila sa pader, especially may mga butilya na, purti kadasig, pero hindi mapilas, no? Kaya nga, dasig sila, pero kabtik, no? Sa ilang tiil, kag very careful man sila mag-step, no? Sa mga pointed nga mga objects. Now, when we say walk circumspectly, gahalong kita. Nagahalong kita. And then, aside from that, isa sa mga interpretation diri is making the most of every opportunity. Making the most of every opportunity. Amoy ni, no? Ang thought niya is, don't live like fools, but like those who are wise,
Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Don't be drunk with wine, because that will ruin your life. Amo ni ang idea sa ininga context. Now, remember, mga kauturan, we are now living in the last days. Siling dire, because the days are evil. Nanotice yung mani ayan, Subong? Are you aware that we are now living the last days? First time in the history nga isa lang kadiktas ang tao, bugos ng kalibutan, sunod dayon. Mambal nga face shield, tanan face shield dayon. Face mask, tanan face mask dayon. Just imagine, bakuna tanan pabakuna gid. Mandatory gid. Diba si Sauli? Amo na no? Signs of the times. That's why mga biyan, ang ginasiling diri sa Ephesians chapter 5 verses 15 to 16, no? We must walk circumspectly, not as fools. Kumbaga, ignorante kabla, no? But as wise. Kung may araw opportunity or privilege nga makalagad sa Ginoo, grab that opportunity. Kung may araw nga tiyon nga makashare ta sa pulong sa Ginoo, grab nga ma-share na to nina. Because the days are evil. Gamat-amat na tuhaw si Antikristo. That's why i-grab gin naton kag hindi kita mangin na daw hayahay lang bala, daw pawala lang. Kay ang kaaway Subong, nagahimo gin siya sang way kung paano niya iano i-hinder ang ano paglaptas ang pulong sa Ginoo. Ano siling sa Matthew chapter 24? Dalhin lang ako magtakop. Ano siling sa Matthew chapter 24? Before ang Ginoo magakari, before ang Ginoo magabalik liwat, ang gospel mismo na ano, na share na sa bugos nga kalibutan. Akon pag-interpret sina sang una, sang araw pa sa Bible school, siling ko, paano ni man? Kahit may mga countries nga close gid sila ya. Hindi ka da pwede ka build sang church, rano da. But lately, pag-abot sini nga COVID, grabe ang pag-spread sang gospel. Abis ang kaway, ma-close niya ng mga churches mo, mga buildings. Ara, karon kay mga pastor, nag-online. Naha. Grabe, maski sa diin ka nga sulok no, sang inyong kalibutan, malabot ka gid sang signal. Ayhan, amo na ni ayhan ang tion, nga dali na lang gid ang Ginoo magkari. Yes. Kay maski ang mga katawhan nga waay nakabati sa pulong sa Ginoo, nakabati na Subong. Especially the good news about the Lord Jesus Christ pagi sa online. Tiyamon ni mga biyan nga mangin aware kita sa aton nga tiun nga ginapahulam lang sa Ginoo sa aton. Now, as I close ini nga illustration, may ara nga time management consultant, ang iya pangalan si Antonio Herrera. During the seminar, gin-ask niya iyang mga participants. Amo ni siling niya, if we had to buy time, would there be any difference in how we would spend it? Would the days of our lives be used more wisely? He asked. What if you had to pay in advance $100 an hour for the time allotted to you? Would you waste it? Kung ikaw man be, mabayad ko 5K for 2 days. Kasi kung di mo na pagbayaran 5K, why ka sang 2 days nga ma-enjoy mo. So kung kinabayaran, tagin man be, ang inadlaw be, no? Para magamit ta, or ang aton nga oras nilis kalibutan, kung ginabayaran nato nina, i-waste mo na ihan? Paano mo na ihan gamiton? No? Kada oras be, tag-20. Oh. Kung hindi ka kabayad 20 karon, why ka isa ka oras? Pay muno kada. Oh. Kung ginabayaran nato, gitman ang time, no?
ano yan? Paano tayan maggamit sina, no? I-waste mo na yan? That's why mga kauturan, speaking of time, this is the gift of God to all of us. Nga kundiin, libre katama. Ang air nga ginhawa naton, libre ni. Why ni ginabayran? Unless kung ara ka nagidya sa ospital eh. Now, this is the gift of God. Kabay pa hindi naton ni mga kauturan i-waste. Amoy niya mga main problems nga hindi naton ma-manage our time properly. Amoy ni una dire procrastination. Later lang kuya, later lang. Isa sa mga worst nga later-later sina, amoy niyo, sunod lang kuya mag-alagad si Ginoo. Amoy pagin niya ang pinaka-worst. Mayara ko na nga na-encounter nga. Module blast, sina module. Ga-check ko. Saan ako malagad? Sige, no, may mga questions ko damong. Kahit tiga, essay lang ko na. Kaya may ara ko nabasaan nga, nasubuan gid ko, sige niya, malagad ako sa Ginoo kung mangin adult na ko. Na. Sa sunod lang ko mabaton sa Ginoo kung may kalag-kalag na gid ko. Na. Or kay balo na siya manilag. Na. Kahit tiga, bata-bata pa siya kung nasubong. Sunod lang siya kung mabaton sa Ginoo. Eh, what if, no? What if kung kuwaon ka na sa Ginoo, subong? Eh, subuin na. That's why hindi ta mag-procrastinate because now, no? Now is the day of salvation. No? Pari ka nga, hindi ka pa sigurado sa mga luwasan, now is the day of salvation. Hindi mo na pag-waste ang time nga sa sunod ka pa magbaton, kundi now is the day of salvation because we don't know kung saan ta kuwaon sang Ginoo. Secondary, no priority. Why ka priority sa mga kabuhi? No? Need versus want. And then third, why ka sang schedule? Na, take note, no? Plan to or fail to plan, plans to fail. Na, sino di why schedule? Take note, ha? Fail to plan, plans to fail. Na, why ka gid plano sa mga kabuhi? Te, gaplano kaya nga mangin failure gid mga kabuhi. And then, lastly here, lack of self control. Ilabi na gid sa kung hindi magid necessary. That's why namin itong kanta kang gina, no? About finding the will of God. Amoy ni siling sa pulong sa ino sa Ephesians chapter 5 verse 17. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. Paano mo masiling nga imong a time hindi wasted? Paano mo masiling nga imo ang pagkabuhi diri sa kalibutan hindi wasted. Paano masiling nga sa uli kung manigulang ka hindi gid ko magregret. If you are under the will of God. Tudod gid na kung under ka sa kabubuton sang Ginoo. Ecclesiastes chapter 12 verses 13 to 14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments. For this is the whole duty of men. Remember someday, kung kuwaon na ta sa Ginoo diri sa kalibutan, magatubang kita sa Ginoo. For God will judge every work nga ginhimo nato diri sa kalibutan, whether it be good or bad. I-judge kita sa Ginoo. May salabton kita someday sa Ginoo. So kabay pa nga samtang arita diri sa kalibutan may mga gin-interest ang Ginoo sa aton. May gintugyan ang Ginoo sa aton. Gamiton inaton ina faithfully sa pag-serve gidya sa iya. As we live in these last days and as we wait sa second coming sa Ginoo, kabay pa nga masapwan niya kita nga naga-alagad on fire gid sa iya. Arab lang makasiling dahil ng Ginoo at the end, no? Thou good. Well done, thou good and faithful servant. How's your relationship with God? How's your fellowship with God? Kumusta imo nga pag-alagad ayan sa iya? Kumusta imo nga quiet times sa Ginoo? Kumusta ang paggamit nimo sang imo nga tion subong? Amo na ini ang imo nga edad. Kung i-look back nimo, yes, inang mayarag man mga katawan nga may edad-edad na kag nakakilala sa Ginoo pero it's not too late gyapon. I think mo na nga God's grace kag
love na sa Ginoo agin tagaan niya paka chance nga makaabot sa ina nga tion. So may the Lord bless his word kabay pa siniya tion na remind kita sa pag gamit sa aton nga time. The main reasons why God created time to experience his goodness and to manifest his purpose to us, that is to worship him, to love him above all. Why do we need to value our time? Because aton nga kabuhi, no, lipot lang gid, and then everything here on earth is vanity. And lastly here, how to manage our time wisely? By remembering our Creator and by redeeming our time. We must understand kung ano gid ang kabubuton sa Ginoo so that at the end sa atong kabuhi, makayuhom kita nga, Lord, why gid ko naginulsol nga nag-follow ako sa Imo. Let us pray. Father, salamat gid sa mga pulong. Salamat gid Ginoo sa pag-remind sa amon based on biblical perspective sa pag-use sa amon nga time. Kay balo, ikaw Ginoo nga ga-struggle man kami sini tungod kay ari pa kami sa ining kalibutan. Damo temptations, damo ang gina-offer ang kalibutan nga kundiin dira kami malipay. Pero kabay pa nga pagi sa mga pulong maka-realize kami ang tudtod nga satisfaction, ang tudtod nga fulfillment is kung ara kami sa imong kabubuton. I-bless mo gid Lord ang mga viewers, ang mga members nga diri subong. Ikaw gid magatipig sa mga pulong sa ilatay pusoon. And we commit everything to our hands in Jesus' name. Amen. Damod nga salamat, Pastor John Vic, sa pag-share sa pulong sa Ginoo sa aton sa Ginadlaw. And ato pa ba yun si Brother Kyle, kag si Angelo, sa pag-gather sa aton tithes and offerings. Pamiyaton si Angelo sa pag-pray. Amen. Natatang time sa ton nga special number. Maayong aga. Your hands to God and heal.
show you the way. And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired, oh, carrying heavy loads. All that you God will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. When you feel the world is tumbling down on you, you have known that you can hold on to. Just face the rising sun, you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. All that you God will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired, okay, we have a loop. All you God will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Magatindo to tanan palihog kanaton ang doxology. Sing, praise God from. Him above the heavenly host, praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Father, we thank you sa message ng song, nag-remind someone, tanan kami ginabudlayan, kay ginabugatan. You promise us in Matthew chapter 28, verse 11, come unto me, those who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Salamat Ginoo sa inyong banon. Salamat sa imong pagpadayon, nga paghatagit sa nga pagpakamayo sa tanan. San pa, we thank you, Father, sa nga blessing nga tagni mo, sa tagsa ni mo kumakanakan, kagino magabalik sa pagpakamayo Ginoo sa tatagsa ni mo kumakanakan amay. Kagabay pa Ginoo, kamagatudlo sa amon, gamito namon ini, sa pagigdayaw, kapagimaya, gilamang drasa imo Ginoo. Ginabalik namon ang tanan nga kadayawan nga pagpasalamat sa matamis nga ngalan sa maluluwa sa Kristo Jesus. Amen. Magalingkod kita palihog.